Level up patrol na! Level up patrol na! Mayor Jerry Treñas may apila sa publiko subong nga nagasaka ang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Iloilo. Pila sa mga bago nga pagsulundan ginpapanaog sang alkalde. Sa listahan nga ginpagwa sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit Marso 21 sini nga tuig, may 16 ka mga confirmed cases ang syudad. 4 sa mga ini ang nagikan sa BPO, 12 ang local transmission sa diin nalakip diri ang mga nagpositibo gikan sa warehouse sa La Paz. May 200 pa ka mga close contact sa mga nagpositibo sa BPO kag warehouse ang ipaidalom sa swab test. We see the cases nga kagapon ng panaog. You have to understand nga sirado Jubilee Hall kon Domingo. Lantawon ta naman karon sa gabi kay may mga 200 plus pa tong close contact nga way natapos last week kay Sabado damo ginto ila so kapoy aton nga mga medtech. So subong naman nga adlaw tapuson ang bilin nga close contact sa BPO kag mga close contact pa ginto sa warehouse. Well, we really have to live with this. Bangod sang nagasaka nga COVID-19 cases, gimbuhinan ang numero sa mga empleyado nga nagareport sa Iloilo City Hall. 50% capacity lang anay ang ginapahanugutan kag ang hindi maka-duty work from home. Pila sa mga wala ginapabalik sa City Hall ang mga senior citizen, immunocompromised kag mga nagabusong. Wala naman nadala ang alkalde bangod kinahanglan gid sini nga magtrabaho. Kasubong man sini ang iyang mando sa mga establishmento. Dapat man nga istrikto ipatuman ang paggamit sang face mask, paghugas sang kamot kag physical distancing. Ang mga business establishments na okay man na Japon but extra careful kag ang aton requirement is really 50% no of the capacity. Dugay-dugay ma-meet ko sa aton COVID team. Tanawon ta kun ano pagid aton nga idugang. Magluwas sa Iloilo City, dako man ang ginsaka sang COVID-19 cases sa National Capital Region. Gani-ginhinyo sang alkalde upod si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang temporaryo nga paguntat sang biyahe halin sa NCR padulong sa Iloilo. Apang ang request gid lang nga RT-PCR test ang gimpaboran sang Interagency Task Force. Bangod sini, nagapati si Mayor Treñas, bakuna ang solusyon sa away kontra COVID-19. Gimpahayag pa sang alkalde, makabig good news ang impormasyon nga isa sa mga priority areas para sa supply sang bakuna ang Iloilo City. Meaning, ang vaccines nga rin nanding nga way tapanausan, hindi nila pagbawion. Kag base kung man nagtag naman sila vaccines sa either Sinovac or Astra, dala kita sa listahan. Bangod nagsaka kaso ta. So I think that is the what you call the silver lining sa muni nga sitwasyon, no. Gina-finalize na mo ni Francis ang aton nga ginpamakal nga jutay lang to nga Moderna ang upod sa businessmen to, no. Ang Astra naton ang kay may mga issue naman gali nga may mga logistics nga kinahanglan. I do not know kung abi kuya nga ang ginbakal ta to ang DOH man in charge sa logistics, no, nga pagka-abot sa Manila sila ma-store tapos dalo naman sila mapasiguro nga malabot di. It seems nga wala naman gali again. So guys, storya kami ni Francis over the weekend. Ngita naman ta logistics company. Istorya kita subong sa Swelleg, no? Because it seems that the OH is not doing what it's supposed to do. I will not get mad at them. I will only smile and laugh, no? Amo ning sitwasyon ta. The OH is incompetent and we cannot rely on it. Ginahitso ng pagbakal sang vaccine sa Moderna kag Gamaleya, kasubong man ang bakuna nga baklon sang syudad sa Janssen kag Novavax. We have signed already with Astra. We are finalizing our Moderna. We are talking to Gamaleya
Gamaleya is good, 91%. And we are also talking to Janssen. May ara man kita Covovax nga mo kita sining damo ato na istorya because the problem is really availability of vaccines, no? Magsiling ka availability, it's not really the choice of vaccines that we can make. Kung nagbakal kita sa Astra, pilagid bala matag nila sa July nga ginpromesa nila. Ang Moderna san ugid bala maabot, ang Gamaleya san o maabot. Kaya nga ako na pensar nga as soon as maabot niya sige kita Ginkalipay man sa alkalde ang impormasyon nga sa tion mag-abot ang mga bakuna diretso na ini sa mga local government unit. Nagapati si Mayor Treñas, handa ang Iloilo City sa vaccine rollout kag masarangan man sa mga vaccinators nga mabakunahan ang 4,000 ka mga individual sa sulod lang sa isa ka adlaw sa 4 ka mga sites. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. 8 ka mga patrol cars kag 20 ka mga mountain bikes ang gintugyan sang Iloilo City Government sa mga katapo sang ICPO. Personal nga ginbato ni Iloilo City Police Office, Officer in Charge Police Colonel Uldarico Garbanzos, ang 20 ka limited edition sang Italian mountain bike kag 8 ka mga pick-up. Ini ang gintugyan sang Iloilo City Government agud mas mapasangkad ang operasyon sa mga pulis, ang pagpatuman sang curfew for minors, mga minimum health protocols, kag kriminalidad. Ang ining mga pick-up kag ang mountain bike ihatag tani sa PNP. And ihikuton tani para nga madonar na ni tanan sa PNP. Ang ato na subong ginaobra ang tanan ng mga equipments kag mga salakyan nga ginabakal ginahatag tagid tanan sa PNP para sila na mapalibog, no? And ini mga 4x4 ni nga manual ang bakal tabala daw mga 1.1 or 1.2 and tanan ni hatag sa PNP. Ang mountain bike ni hopefully these are mountain bikes nga Italian, no? Kag usaron ni sa mga esplanade, sa pagpatrolya sa dalan. Naghambalan ko kay Colonel Garbanzos nga mapabakal ko sa mga helmets nga butangan ko PNP, no? Para nga kitaon gid sila. Magluwas diri, nagpromisa man ang lokal nga panguluhan nga magahatag man sang dugang panga 25 ka mga bisikleta, 3 ka mga vans para sa SWAT team kag mga handheld radio. Butangan ko pagin sila mga para sa ila nga mga police station, may base sila kag mabakal kita mga handset para sa ila. Ang coming pa may 25 kita ka big bikes kag tatlo ka van para sa SWAT, no? Tapos may mga armas para sa policeman kag sa SWAT kag mga pistols, no? Kay ti balaan nyo ang iban bala nga mga bag-o nga pulis way pa sang ila pistol nga halin sa PNP. So kita lang anay ma-provide sina para nga ara man sa ila may ara sila nga mga armas. Para sa ICPO, dako nga bulig para sa mga pulis ang suporta nga ginahatag sang Iloilo City Government. Iloilo City Police Office is very lucky nga may mayor kita nga nagatanaw sang kapakanan sang capability sang Iloilo City Police. And I think this fleet nga gindonate subong sang city government through our very good mayor Mayor Jerry Petreñas, magadugang ini sang visibility, magadugang ini sang aton nga lawak nga operation because we have now a very good mobile patrol vehicle. Kag ang ining ano naton mga mountain bikes nga ini, it will be distributed sa mga tourist distant areas naton lalo na ang sa Esplanade.
Ang mga mobile patrol vehicles ang pagagamiton sa paglibot sa 180 ka mga barangay sa syudad. Samtang ang mga mountain bikes ang pag-ausaro naman sa pagpatrolya sa mga pampubliko nga lugar kag mga esplanade. We have here a unit diri nga nagabantay sang City Hall. I-remain na diri naton and then i-distribute ini sa tanan nga police station. Ang police station nga balo ka kinahanglan gid sang additional mobility. And gusto pa na nag-request pagid kami ang immediate need sang Iloilo City Police Office ang aton nga mga mobile radios. Wherein na istoryahan na and hopefully it will be purchased by the city government soonest. Mensahe sang ICPO sa publiko. Well, ang sa pumuluyo sang Iloilo City, lalo na sa barangay, we are now facing sang pandemic, sang COVID-19. Buligan nyo ang aton nga pulis, ang mga agencies nga nagapatuman sang standard health protocols para nga malikawan naton ang pag-spread pagid sang virus sa Iloilo City. And then at the same time, siyempre dala na ina kung naga-rekurida or naga-implement kita sina, we are also preventing sang crime nga matabo sa isa ka barangay. So ang challenge subong is ara rely sa aton nga mga barangay officials because ang hindi tanan nga barangay, lalo na ang mga interior parts ng barangay nga hindi makadtuan ni pulis. So si barangay police nga aton barangay official is the force multiplier sa sina nga lugar. So nagapangayo kami sang inyo support and other stakeholders para mapadayon naton peace and order nga tranquility diri sa Iloilo City and lalo na sa mga programa sang Uswag Iloilo. Nahibaluan nga sang nagligad nga tuig, may mga Japanese bikes nga gintugyan ang Iloilo City Government sa ICPO kag subong ginagamit sa pagpatrolya sa mga esplanade kag plaza. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Association of Barangay Kagawad sa Distrito Sang Lapas nagpatigayon sa cleanup drive sa Esplanade 5. Isa-isa nga nagpamulot sang sagbot kag nagtanom sang kawayan ang mga katapo sang Association of Barangay Kagawad sang Lapas District sa Iloilo River Esplanade 5 bilang kabahin sang ila Summer is Love project. Ang riverbank cleanup drive kag ornamental bamboo planting ang ila sabat sa panawagan ni Mayor Jerry Tranyas para sa matinlo kag matahom nga Iloilo River. Gusto namon nga mga barangay kagawad nga mangin aware man ang aton mga kaupdanan no sa mga nagakalatabo sa subong, especially this time of pandemic. Gusto naton nga mangin aware sila sa environmental problems or mga issues naton diri sa aton nga syudad, diri sa syudad sa Iloilo. No kag gusto man naton mag-cooperate at mag-participate sa mga programa sa aton syudad sa Iloilo City Government headed by our City Mayor Jerry P. Tranyas. Because gusto gid sing aton nga mayor nga mangin matinlo kag mangin sustainable ang aton Iloilo rivers. Ang ining aktibidad ang ginsuportahan man sang coastal team sang Iloilo City Environment and Natural Resources Office. Dako naman ang pasalamat sang ABK La Paz sa suporta sang syudad sa ila proyekto. Kami gid sa ABK La Paz no nagapasalamat gid sa aton pinalangka nga mayor Jerry P. Tranyas sa padayon nga pagsuporta sa tanan nga programa kag proyekto sang ABK La Paz. Rest assured nga tanan nga mga proyekto, aktibidades ug programa sa syudad sa Iloilo amon gid ina pagkaugyunan kag pakasuportaran. Panawagan pa ni Kagawad Jesner, magbinuligay ang tanan agud mahapos ang pagtrabaho para sa syudad. Ini nga hilikoton ang nagapakita man sang pagpalangga sa dunang manggad, gani dapat man ini nga amligan kag proteheran. Divine Singh para sa Level Up Patrol.